Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 8:06. This time check is brought to you by ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. May nga garaban sa ato ng mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyong palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga daw, Huwebes na kita, Disyembre 10 tuig 2020. Kumusta ka mo mga suki namon nga matagparamati sa kanginan nga nagaupod na diri sa aton nga pagpangalagad sa mga tagpalamati kag mga viewers naton sa Facebook Live. Salamat gid sa inyong pagsuporta amo man sa YouTube. Hindi lang kami mabatian ninyo kag makitaan pagi sa online. Ara man kami available of course sa on-air ang aton sining pagpangamusta kag pagpanamyaw sa mga listeners tang nga karon nagaupod na diri sa aton nga pagpangalaga. Aksyon Artay Hupon checking in tubtob kita sa takna nga alas 9:15 karon nga aga. Ang aton sini countdown 15 kadlaw na gidlang ang nabilin bago magabot ang adlaw sang Pasko, may 22 kadlaw man ang nabilin antes naton sugalawon ang pagsunod sang tuig 2021. Preparar ka mo mga ka-aksyon ang mga nagpadala sang ila sining entry sa promo sa Aksyon Radio Bacolod. In a short while, magagabot naman kita sa panibagong winner kag hatagan aga pa sang 500 pesos nga premyo. Kung ikaw may ginpadala diri nga entry, kinahanglan ang inyo cellphone ipreparar dugay-dugay. Ang inyo sining nga mga cellphone kinahanglan naka-charge kag kinahanglan nga may ara gid, make sure nga may signal para magtawag kami karon makasabat ka kag mapremyuhan. Kabahin nila sa gyapon sa amon temprano pa nga pagpamaskwa sa amon nga mga ka-aksyon, mga listeners sa Aksyon Radio Bacolod. Let's go to work na sa aton sini nga pagpangalagad nanong pila ka madalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga aga. Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Feel free mga mo karon magpadala sa inyong mga mensahe, mga opinion, reaksyon kag komento sa aton talakayan pagi sa pagpadala sina sa Facebook page. May available nga chat room nga pwede nyo gid padalaan sa mensahe. Now, pwede man na mag-aksyon sa comment section kung ara ka sa YouTube naga-monitor. Ano madalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga aga? Ano ini ang natabo dira sa Lumina Subdivision sa Barangay Mansilingan? Ang report kag unahon ko si Aksyon Alvin Grava kay man ginparakan lutang ang guardhouse sang Lumina Subdivision Guardia Pilason. Ang report initially sa aton ni Aksyon Alvin Grava ang ginatag nga information magluwas nga may naiguan nga gwardiya sa tiil may gingapos kaginkuan pa sang armas lutang kag handset. Botang balunduag ika gwardyade o ilabot sa natiruan sa tiil may isa pang gingapos. I-check na karon ang kompleto nga detalye
with Action Alvin Graba live gikan dira sa Police Station number 7. Hotline. Ano man may suya sa gwardiya or may kontra dira tikon ang imo kontra sa sulod to kumo nga may nagagwardya dira mabudlayan ka magsulod siyempre mo dali-dali. Now sino ayhan ang naghimo sining krimen? Unahon ko si Action Alvin Graba sa patrol regarding sining nga balita. Hotline. Good news para sa syudad sa Bacolod, may 8 na lamang o 8 ang panibag-o nga nagpositibo nga kaso sa COVID-19. Hopefully nga mag-us-us ini kay tinalikdan nga daw ang Bacolod isa na lang ang recorded case positive sang COVID. Hotline. May mga panibaguha nga mga regulation kag request sang City Government of Bacolod. Amo ini ang patigayon sang moratorium sa arrival sang mga LSI kag tikon amon ang sitwasyon budayan ka na magpauli diri dali-dali Hotline. especially sa tion sang Pasko kag bulag tuig o bagong tuig kumo nga kon aprobahan ini sang National IATF tiwalaan na travel ang mga LSI o arrival pakadto diri sa Bacolod. Hotline. Aryo, sa siyudad sang Cadiz, empleyado nila dira ay arestado iya sa bust operation. Sino ini kilalahon ta karon dugay-dugay? Hotline. Samtang 2.6 billion pesos nga proposed budget para sa siyudad sang Bacolod masunod nga tuig ginaprobahan na sang konseho kahapon nga daw. Hotline. Kag-update kita sa implementation sang Road Clearing Operation 2.0. Dugay-dugay nga atong tutukan, may isa man ka Indian National ang report na ari pagid otro man niya ang iya timbang jutayan niya lang iya kuno nga himuslan. I-check na karon sa isa ka police station ni sa Bacolod na ano ni sila yaman duga pangayaw lang kamo di sa Bacolod kag sa Pilipinas. Way na gani kamo gabayad buhay sa negosyo nyo da. Tinuntuhan nyo papating kabulig or timbang nyo. Hotline. Ang detalye siya nagkaroon dugay-dugay diri sa aton sining pagpangalagad alas 8:13 na. Patrol report. Unahon ko si Action Alvin Graba sa sining insidente nga nagluntad sa Lumina Subdivision, Barangay Mansilingan. Paano natabo ining insidente kainasang kaagahon? Anong latest investigation? Action Alvin, good morning. Good morning, Action. Art, nagpadayon pa ang investigasyon sa mga kapulisan sa idalom sa Police Station number 7 led by SPO1 Calderon in relation to the action na Art sa natabo nga pangatake abi sang 4 ka ginaligar nga armed men unidentified person sa sulod sang Lumina subdivision Barangay Vista Alegre diri sa syudad sang Bacolod. I stand corrected by Barangay Vista Alegre, no? Ang ako nabutang abi sa headlines ngina islila na Barangay Vista Alegre abi ko man silingan na sakop da. Lapita na ilang duha action na Art, no? So ang Lumina Subdivision sakop sang Barangay Vista Alegre. Yes, action na Art. Okay. Ang more or less gikan sa main entrance ang Barangay Vista Alegre, more or less mga around 4 to 5 kilometers pakadto sa Lumina Subdivision. Resulta diri action na Art sa diin we have the information nga masobra 5 ka mga gwardiya kontra sa 4 ka unidentified armed person na nagsulod nagsulod sa Lumina Subdivision kag diri action na Art una sa information nga aton sinabaton from the personnel sang pinaka mga gwardiya sa Lumina and of course sa initial investigation sa mga kapulisan nga 4 ka mga persona ang nagsulod sa likod nga bahin sa Lumina Subdivision. Okay. And the reaction na nakasulod while ang gwardiya nga si security guard Aldi Granton 33 anyos actually ini si Granton Action Art nakaara dampi sa may basketball court. Ini base sa inisyal nga pagpangusi sa action na Art sa mga kapulisan nga samtang yara sa may basketball court action na Art ang inisya ang ginsulod, no?
Okay. Oras Now, ng established na na Action Alvin, bali ang natabo, kay ina sa gagahon, ano gani exactly oras, ligid? Natabo ang insidente, action na art, mga more or less, hindi mo na. Yes, sir. Okay, sir. Ano ko, no? Okay, sir. Ganun po ba? Okay. Mukhang alanganin. Alang-alang pa, hindi pa makahatag sa information gali, no? Si Lieutenant Espino, in relation kay may mga speculation pa action na art kay ongoing pa man ang investigation. Sagwa lang tanay action art, no? Okay. Nangabay lang si Espino. So, buta malun, hindi pa available ang police, subong? Hindi pa available ang police Okay. action na art. Okay. Hindi pa available ang mga kapulisan sa idalom sang police station number 7. And salamat man kita sa mga information nga aton sining nakuha mismo action na art. Okay. And, Ari na lang, i-plastatan lang ni, kay kung hindi sila available itawagan talang karon dugay si Pico, si Lieutenant Colonel Ariel Pico, kay para ma-plastar tani, can you imagine ba ti subdivision iya sudlon sang armado kag hindi magnubo sa apat ang aligasyon versus gwardya no dira sa Lumina subdivision. Now balikan naton. Kay ina sang gagahon ano siling mo kay ina to may isak gwardya ra sa basketball court. yes. Sa main entrance may ara man gwardya. Sa may entrance, may ara man Guardia Action na art Okay. dira na-assign ang ila sining SIC nga si Security Guard Salvador, pero ining Security Guard Salvador sang Green Gold Security Agency amo ni ang SIC assigned man dira sa pinaka guardhouse mismo. Okay. Ang guardhouse action na art sa diin may ara tatlo ka mga gwardiya ang yara dira, samtang may duha pa sa may basketball court ayon, although sad to say hindi kita kasulod dito sa Lumina kaya wala kita gid pahanugutan action art, but during the initial investigation sang mga kapulisan, especially ni SPO1 Calderon kag diri nahibaluan nga ang ginggapos nga security guard amo si security guard Aldi Granton. Okay. Aldi Now ining si Granton. security guard Albi ano to? Aldi? Yes. Ano apelyido niya? Granton. Granton, no? Si Yes. Aldi Granton, bali hindi ni siya sa main entrance. Oo, amo ni siya ang yara na pahamtang sa area sang basketball court. Okay. Oo. So, And diri action na paano ni Action Alvin, no? Sa imo initial since ang pulis hindi pa maghatag information, paano ni man nag-approach sa ila pa niyang apat ka mga persona, nagsulod dira pagi sa main entrance, ngambal mo kina sa likod nagagi, sa likod naglukso sila bilang sa pader? Oo, actually, Uy. we have the information action art, kaya nag-istorya kita kagina mismo kay Aldi Granton. Okay. But to say, hindi siya makahatag sang iya sining panugdaon for the meantime. Pero may Pagkaulan recorded sa interview advice. ka, may hambal siya? Actually, siya sa police station number 7 action na art. Uh-huh. Hindi siya maghatag sang iya panugdaon kay wala pa sang pahanugot nagikan man sa ila sining agency nga mahambal ni siya action art. So ginarespeto ta, but kagina samtang nagpa-record ini siya, we heard nga ang atubang may pader, sa kilid kilid may pader, pero sa likod wala pader. So Wala diri pader. ginapatihan, oo. Okay. Diri So bot ginapatihan. ang balon kung dito sila sa likod mag-agi wala dito pader kag mahimo nga ang nagsulod halin dito sa east nga portion. Yes, action na art. Kay ang entrance nila kung lantawon naton facing east, di ba? Oh, yes, action na art facing Okay. east. So west direction nga portion abi ang likod kag ini sa base sa panugdaon diri ni Granton. Okay. Open lang ang sa likod nga portion. So diri naghalin ang mga 4 unidentified suspect nga sa diin una diri
sang nagpadulong na sa area sa basketball court. Ini siya ang gilayon ang gingapos. Una, ikaduha, gingkuha ang iya sining service firearms nga caliber 38. Oy. Ikaduha, gingkuha ang iya sining handheld radio. Kag ang apat, gingkuha ang iya kahita nga may unod sa 900 pesos. Oy, sus. Oo. Grabe. And after the reaction art nga nanamutikan, sang mga nga may isa pa ka gwardiya nga roving guard, diri na action na art nga ginpalapitan sang roving guard ang ining apat ka unidentified person, pero action na art ang natabo. We have the information nga hindi siya ang nagpadulong para mag-report sa SIC nga si Salvador kag diri nga nagpadulong ang apat ka unidentified suspects dito sa guardhouse na mismo kag nagbayluhanay sang lupok. Abot ang balon, nauna ni nakadtuan ni nga sa basketball court, posible why na siya makareact kay naunahan siya natayaan posible o nanong natabo nga why na siya ka bato. Yes, action na art. So gingapos ni siya kag gintayaan sa kanmas why man siya ginsakit, no? Why man siya sakit action na Okay. art. Actually kagina sa pagpa-record niya siling niya gani may mayo lang gani kay way ko nila patay kay may pamilya man ni siya action na art. Okay. And amo lang ni nga ginagapos. Anong natabo during sa pagbayluhan na isang lupok? Okay. Diri na aksyon na art ang pagbayluhan na isang lupok between sang four unidentified person kag mga gwardiya sa guardhouse mismo. Diri na pilasan si David Albarquez, taga barangay Malingin sa Ciudad Zumbago na igo sa nawalang abahin sang iya sini nga tiil karon ginabulong sa Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital action na art. Now, dugang pagida diri. So bali ining natiruhan niya nga napilasan sa tiil amo ni sila sa main entrance na. Oo, are sa main entrance. So pagsulod sa tong apat, halin sa likod nga portion sa subdivision, ginakat ni nila Action Alvin pagkadto dito sa entrance, ginsulong panlain ang entrance. Oo, ginsulong Uy, pa nila ang grabe entrance ba? palin sa may basketball court. Naginsulong pa nila ang pinaka-main. Galing kaya problema, hindi tagid sorry no, sa matag palamati namon, hindi gini Action Alvin ma-describe anong kalayo ning guardhouse from the basketball court kay why kita gintugutan nga magsulod to eh. Correct, action na why kita number 1 Kung ari tani ting manghud ko kay may luti na da siya, tani mapalihog na to siya, galing to siya sa sagwa to. Kibot ni siya guro nga mo ning balita da sa Lumina subdivision sa iya to nga luti. Oo. Ang motive diri action na art so far hindi pa ni ma-establish. Grabe na giniya kay isog ano ginang motibo sini, mga wat sila. May akig sila sa gwardiya. Kay kun lang tawon mo Action Alvin, kung may isa dira sa kabalay nga mo tong target nila, hindi na to sila mag-engage sa gwardiya pa. Malagyo na lang to kung tapos na nilang tuyo nila. Tingaan ang gwardiya gid. Hindi ayan nga ilinaway na da sa mga gwardiya. Isa pa na sa ginalantaw karon sa mga kapulisan aksyon na art nga posible basin may kontra ang mga gwardiya asin uning apat ka mga persona ni insider. Hindi gin magpa-interview pa si Police Lieutenant Mendoza? Police Lieutenant Conrado Espino. Espino. Espino gali. Espino. Oo, hindi Abi pa ko siya. Mendoza. Oo, hindi siya available kay Duging kigan na magkatukina? Niya para kagina action art. Abi ko nga gina Action Alvin, ko pangakig to siya, ano to? Hindi siya available maghatag sang Well, we understand, no? Because ongoing ang ila sa ning investigation. Now, as to sa motive, hindi pa ma-establish. Yes, action art, no? Number 2, hindi pa man makilala, why pa sila sa persons of interest nga may kaymuan sini. Sa piyak to nga grupo, why kuno yan napilasan? Amo ni ang check naman action art kay Okay. wala pa diri ang ang investigator on case nga bala kung may napilasan sa pihak sa ila sini nga kontra. Kaya nga, ang imo nga ginpadala nga picture, ang isa ka motorcycle diho nga may igo ni siyang bala sa motor yagid mismo, no? Makinaya. Oo, ang makina.
Grabe ba? Ang makinadampi, may igo sa bala. Gintamang ko takagina kung sino tag-iya. Ang tag-iya sang motorsiklo, amo si kay nagpa-record man siya diri si Aldi Granton. Action na art. Amo tong napilasan. Amo ning gingapos. Agin gapos. Tinga nga natiruan ang motor yara sa guardhouse siya nabilin. Oo, kay dara dampi sa guardhouse ang iyang motorsiklo action na art na pamtang. Si isang nagbayluhan na isang lupo, posible, nga ara man dara si Igo gid ang makinas ang iyang motorsiklo action art. Now, why pa sila kasaysay, no? Kundi tiniruhay sila to. Ang gwardya, isa ang nagapos, kundi pila sila, gani 5? 5 sila action art. Ang isa nga nagapos at tutuya sa may basketball court, ang the rest of the security guards diin ara gatumpok sa guardhouse. Ang muning ginaluyag man naton hibaluon action Kay siling ko grabe guts na ginisang mga nagsululod da, makon mo kon anong armas sa mga gwardya ni 38. May mga recovery sa bala action art. Okay. Pero subject pa for ballistic examination kung anong mga recovery action na art, no? O kag isa sang i-establish dira kun bala tuod ni nga may ara ginman sang nagsulod nga armed group da sa ila. Oo. Hindi ayan nga nagilinaway ni sila ila daya sulod. Nan amo na action na art Na- nga isa sa mga pamangkot naton kagina. Okay. Ano ba may kontra kamuda? May nag slip of the tongue gani dito. Nga? May slip of the tongue lang. O di siling ko basi bala kun ipasibangdan nila nga may grupo ng sulod da gali kay sila mismo nga sinuya ay bla. Oo. Actually, kabalo ka kung anong slip of the tongue at duhalan man kita ka istorya. Slip of the tongue lang man to sang isa ka gwardya. Pwede lang. Ano kuno? Duhalan man ka istorya action art ah. Ano kuno? Ang mga nagakuha sang basura ko no, amutong kontra nila. Ay sus. Na ano niya mga kuha basura nga may armas sila dala? Isa pa. Hindi na ako nagakuha. Hindi, anay. Kung nagakuha basura, no, inaya, depende na sa pulis, ini-initial niya nga pag-usisa ni mo, Akson Alvin, Oo. si parado niya kag kaugalingon ni nga pagpangmangkot mo dira, no? Kapag istorya nila. Magsiling ka nagakulikta sa basura, ano ini, mga garbage collector, amo na ang palibugan, tas mong kag ipamangkot sa pulis, kay karon ang gwa sini man kon apat ka bilog armado armed and dangerous ina sila ti can you imagine basi kun anong modus naman ni nila iya nga mga subdivision ang target nila ti may mga subdivision nga daan nga ahaw batuta ang bitbit sa mga hindi iya kay security guard mo daw ginahayad lang nga daw manog gwardiya sa mga subdivision. Oo. Na isa pa na action na art. So, depende ni karon sa pinaka-latest investigation sa mga kapulisan. Ginarespeto ta action na art ang mga gwardya, especially ang ila sining head guard o SIC, si Security Guard Salvador, nga hindi sila makahatag. Even ang ining si Granton kagina nga nagpa-record sa police station number 7, nga hindi sila mahatag komento for the meantime, not unless matagaan sila sa pahanugot nagikan sa ila sining ukon sa manager Abi sa tagpamuno sang Green Gold Security Agency. Actually din, una halambit sino ang ara sa linya, si Sir Away pa kay pa-check tani sa kung hindi kay kunara si CD, mas mayo gani si City Director naging masugilanon ta or Police Lieutenant Colonel Ariel Pico kay karon naglibog ang ulo sa publiko sining balita nga may nagsinulod ay nga mga armado nga tao da. Gani man action art, no? Okay. Actually magadepende naman karon action art kay ongoing pa ba ng investigation, ginarespeto taman si Police Lieutenant Conrado. Siyempre ginasiguro man na nila mo kay karon lain ni karon na statement nga mabuyan niya da. Dason at the end of the day magwa gali nga silahanon mo lang niya ginamo da kung tuod gi man nga basuriro kung manugkuha basurang kwentro nila sobra ka delikado na iya Oo, kapanguha lang gid basura armado iya. Anong mga recoveries nga kalibre sa armas? May idalo pa nila action na arts. Pero kung ikaw maglantaw ay isang M16 rifle abing nga basiho,
Basiyo da. Kung ako palang taon ni, simple nga mathematics, do may caliber 45 nga na recovery dito. 45 or 9 mm? Oo. O, may ang mga gwardiya na may mga 45 sila, may 9 mm sila, doon mo na. Amo pa na action art, kaya ang kagina-gani, recovery dito, kay ako naging kuha ang service firearms ni Granton, caliber 38 lang man to. Oh. Oo. Diba, manog kulikta basura kung tuhod nga mo na, pero tiyang armas, no, kadelikado mo na klase sitwasyon mag-amo naman. Gani man. Although, i-check na ni action na art, anyway, mga initial information, slip of the tongue. Pero ang aton malandi mo ni, halin pa to kainas ang aga. Di ba lalas dos pa to? Why gigasabat si CD, kag si Sir Pico? Why sila gasabat kuno aksyon na Albino? Gani man. Actually, action na art, may information kita natabo 1:45, may ara 2:45. 1:45 in the morning. Diba, kung mo alauna, 45 na, anom, tubtub-ito ka oras na nakaligad, way pa ma-establish yapon kung ano itong tabo, no? So, dapat ini mga gwardya o si Saon man sila, kung ano gid exactly, kasi ba kung sila hanon malang niya ang naging lingkwintruanay da? Amo na action. Amo na ang dapat hibaluon kag tigibon. I-try lang liwat si Colonel Placido kay base magsabat man siya. Ano gani first name ni Colonel Placido? Action Alvin? Action na. Ano ganing first name ni Sir Placido gani? Nalipat ko. Manuel. Colonel Manuel Placido. Sir, gatawag kami da sir, garing imo cellphone. Base makasabat ka man kay na ano ni tabo iyaman. Doon ginatistingan nilang ka pag-gross ni Colonel Placido, how? Gani man. So, ginatistingan action na art. So, depende ni karon action art. Tiyang COP nila na hindi ginagyapon magambal? Nagmuno siya kagina, samtang ga-report ko sa kagina, palapit ko sa iya. Ano ko no? Mahambal niya, hindi lang siya anay mapa-interview bahin sini, kahit may mga sensitibo pa nga mga kaso. Sensitibong kaso ha. Ang aton malang diri nga may initial tani, mabatian sa taga Vista Alegre da, mabatian sa mga homeowners kung ano exactly nga tabo, kay bisan sila ni subong, why nagka-intindi siyempre kung anong tabo da? Gani man. Ay na, ano man naman? Do ka bundolaw? So, amo na si Sir Espino ang daw Tagalog sa magambal, no? Oo, amo na siya daw Tagalog siya magambal. Mo to kinabatian ko to kina daw. Oo, sabi niya, hindi mo na ako magpapa-interview kasi hindi pa pwede. May mga sensitibo pa itong pinapalawak na kaso. Diba? So, don't worry sir, naintindihan namin yun sir. Okay. Kaya nga lumabas ako eh. So why problema? No, kay hulaton nato ni pero dapat pabalon ninyo dai, no, ang tao. Ang kapitan da ba si mapitan mo bla karon? Si Kapitan sa Vista Alegre. Vista Alegre? Oo. Kaya tinguan ta ni action na art. Kay i-try ta nga malabot sila tanan kay kabudlay ni nga pamakon mo ya. Pisan mo din ang ginaistoryahan tadi mo. Gani man. Wala pa man hindi kuno si Sir Manuel o Colonel Manuel Placido magambal anay subong kay ginahulat yung mga report sa Station 7 Commander. Gahimo pa lang guro. Ang base may kuan kada action evidence numero blas ang kapitan sa Barangay Vista Alegre. Kay para nga matawgan tani sila na lang once and for all may baluan tani may establish ni kay imagine na lang ano na yan, may gira karon kung magambal ka para ka ng sunod, hindi lang na isa, duha kalupok, yan mo, ang guardhouse para kan mo yan. Magambal kita para kan, hindi lang isa, o kung duha, kundi madamo nga lupok. May luhanay, kay posible action na arte, kung ba apat ka unidentified person. Doon natawgan ni Action Eric, kuno si Kwan? Si Sir Manuel Placido, basi kung may ara initial karon si Action Eric, kwaon talang siya dudugay be? Yes, Action Art. So, amo nga sitwasyon na diri sa area sa Police Station number 7 Action Art in relation sa pag-follow up na naton sa natabo nga shooting incident. Pero why ka sang nakita physically o why sila da sang aktual nga mga evidence sa bisang recoveries nga gin-present sa inyo? Ang initial ni tanan ang nakuha ta Action Art gikan sa mga gudya kagina. Although verbal ang amon, why gidya pa sila may interview kay hindi nila gusto
nga mag-recorded interview o magpa-interview gid, that is why ang ginarespeto ta. Aha. May mga bagay na silang ginahambal kag sila man naghambal ko sinuning napilasan kag sinuning hinggapos. Pero ang klaro kung tuod ning hambal ang hambal sang gwardiya nga gingapos siya kag gingkuha pang iya nga armas. Dala na ditong radyo, ti delikado na iya. Oo. O ay paidiya kuno si Kapo. Way man sa idea. Makadobra na si Kapitan sa lugar. Basi magbalik ko karon aron na timings Kapitan de Leon sang Vista Alegre. Abege para maistoryata na ano niya karon man. Yes, action arting antagin ni karon. Para mamalanda kag ang association, homeowners association da nga mga officers para may sugilanon ta sila kay kung ako gi-start da mga kig na ko niya kay napatulunok panay da. Gani man. Oo. Oh. Sige lang action na art basi Sige, Colonel Graba katuya na ito. Oo, kay Hindi kita magatag statement. Tayo si Sir Espino. Abi, siling mo siya, hindi lang ta mag-live interview ta lang ka. Bisan inisyal lang. I-record lang anay. Palipitan ta ni ka. Ha? Palipitan ta si Espino Sonarta. Balikin siya. Iyang balta na lang off the air ng anay, hindi lang tayo ma-live ba? Pero i-record mo Recorded. Sir, i-record ko lang, off-air lang, para nga tikon ba si may magsala sambal mo, ma-edit ta lang. Tama na sa. Tiyang gwardyara pa da? Oy na, kalakatag siya na art, kinagawa kita. At yan mo to sundang gwardya? Nakagawa na, isa kayo na sang motorsiklo siya na. Di balik ito, ba siya tutunag kadto? Sa kwanto talang pulis, di pa may magatag statement Oo, ang gwardiya actually, si Granton, amo itong nagpa-record, amo naman siya nagamo naman sa aton, nga hindi siya mapa-interview for the meantime. Balik ka na lang to dito sa subdivision kung may mo. Lapit ma lang si Imo ang 7 sa Yes. kay si Kapitan De Leon makadto to. Subong? Makadto to sa subong kay mangusisa siya. Ti action na art, no? Kung anong tagid, timing lang na may obligasyon ko di kag maka-promo ko pagbalik ko karon base araan na sila da. Yes, action na art. Balik kita to. Dugay-dugay. So, rekta diri sa area sa police station number 7 with action Nani Kirao. Ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod. Aksyon Radio. Patrol Report. Salamat kid Action Alvin Graba. Subong hindi pa ma-establish ang pulis. Ano gid bala exactly natabo? Sinong kontra sini mga ginaligar kontra nga nagsulod dira sa mga gwardiya? Ano bala ang purpose, ang ila intention nga ginsulong nila kaparakan dira ang guardhouse? Suya sila sa gwardiya? That is one possibility. May kontra sila sa gwardiya nga naga-istrikto sa ila? Pangayaw bala ini? Amo naman question subong nga gusto naton klaron sa pulis. Ang nagkadto kang nagsulong sa ila, dan ano ini? Organized crime group? Ano ang ilagid motibo sa paggapos sa paglutang sang mga gwardyada? Na amo nang gusto naton may baluan. Tiya mga homeowners association, mga officers nila, why ko aling hindi ako sino na da, pero please, no, kamo mismo da inyo ni concern, peace and order ni. Di ba ilang kayo na linagsanay kay sa mga subdivision mismo sulod doon naglinot tanganay, pero kung man naigo na sa kamda nga miyembro sa pamilya nyo, abi. Kay kung nagtaon ni Action Alvin, duda siya ng iba nakita, iya sang 45, no, may 38, kag iban pagin kalibre sa armas. I-check ta lang nagkaroon doon. Pagbalik ta, more updates sa sining natabo. No, nga pagsulod dira sang why pa ma-identify ng mga persona sa guardhouse kagadra mismo sa Lumina Subdivision, Barangay Vista Alegre. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapamati.
palap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negro sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Napamatian namon ginasandigan.
Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa anong kahilangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
sandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalaknan. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
sanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Time, alas 8:57. This time check is brought to you by Pabalik diri sa inyo palatuntunan aksyon hotline. Oy, kuha na ha, preparar na ang may mga entry, ari na, makuot na kita diho ha. Mapili na kita sang mapalaro naton nga winner karon nga aga, nga premyohan naton sang 500 pesos. Ang inyo dira palihog nga kwan, ara sero, may cellphone ka mo da iprepara, nung may entry ka mo diha, kay basi ka mo magabutan, tapos hindi ka mo makasabat mo, kanugon gid katama. Hotline. Ang 500 pesos ni sarang niyong babakal sang kinanglano niyo, no? Sini nga Christmas, makon mga dali na lang daan, 15 dias na lang. Action Hotline. Good morning lang kay April Banaag, more power and God bless, JM Asdilio Banaag, no? Good morning man, Josette Magua de los Reyes, GR Mainit Region, Araman Jo Marie Pormintera, Jen Hisulgon, ang Hisulgon Cagariando family, gina Tamayo man, Jocelyn Liboon Dispuho, Gary Amerila. Sige, dili kita anayo sa aton nga promo. Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahulat. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdao. Sa ARB, sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Ara na? Or out of coverage area. Ay sus, out of coverage area. Ang inyong cellphone, lang tawa make sure, no, nga may ara gid signal, agon nga pagtawag naton automatic, no, nga magkabaton kamo gilayon sang premyo. Galing kay mga out of town bilang kalabanan, ginatawagan naton kuan gid, no, ang ila mga cellphone out of coverage. Kay ang mga out of town kung kay isa pa timing signal, ara na. Uy, salamat, nag-ring. Impunto alas 9. Duha.
Do landline now? Ang ring niya? Daw ay gid ka sabat? Hello? Text ni? Dawayaw? Ay? Nga ang way ga... Way siya kasabat? Basi kung nagapaligo? Way gid gyapon? Ay, way siya nagasabat? Taga anta chance ang iban. No, sorry gid abaw. Punta tay giling isa tani. Oh. Way gid ya. Way gid ya sila naka... Are, may bago kita nga ginatawgan. Abay pa makasabat. Alas 9:01, 9 Andalahaw, Azaybar, good morning. Ara man si Jody Dunn. Noemi Al-Azaybar, no? Amo na. Way pagasabat gyapon. Aha. Ay, tulugan siya. The number you have dialed. Isa na lang. Isuliton ta na lang abi. Isa lang katawag. Basi kung way lang may ngagaw. Kagawad Melchor Baro Karumbinis. Good morning man. Sa Barangay 1 Hinubaan. Gary Amerila. Oh. Napusdakan niya pang Commander Station 7, no? Pigaw ko nung hippie Station 7. Sila niya. Demiar kay April. Humalumina. Erwin Gonzalez. Morning man. Careful. Uy, may po nagasabat. 67 years old ka na din ginatawgan. Tagliho ba si tulog ba niya? Uy, pagin. Hello? The number. Hi. Tulugan, guro. Awe, next na ton, be. Ari kabutan, taliwata. Ara na? O, sige, be. Kay... Para nga matagan san sa kadugay makasabat. Jezrael Laurelia. Almira Lim Malazarte. Morning Florami Bacoli Mirasol. Oh, Hello, good morning. Boportido mga kulbaan. Munta si imo may ngaga. Hello? Ano sa mo? Ay, may ngaga ma'am sa Action Radio Bacolod. Ay, oo, sir. Ay, dumakibot, Oh, sir. manta sa imo, yung ano. Ang ambal ko sa imo, may yung Hindi, sir, aga. Sa, ari ko, sir, sa kusina, binagahimos ko sa ano. Tingala ko man nga iko, do. Dumalipong ko sa imo pag, ano Sorry, siling sir. mo. Sorry, Hindi, sir. mga tagutan ni premium bla sa imo, ma'am. Oo, gari ko sa kusina. Kaya ako nga, kung hilo-hilo, manali ko sino, may sabat-sabat sa kayo, tinagdalagan ko rin sa may radio sa icon. Gaiko ang imo radyo, day. Ma'am, sir, ano hindi ganing naman kompleto tangangalan? Linda Tan, sir. Erlinda Tan. 32 years old ka, no? Oo, sir. 32 years old? 62, sir. 62. Block 11, Lot 3, Silin Homes. Oo, sir. Baw, gapamati ka na, Ma'am Erlinda, sa Action Radio? Ay, always good, sir. Halin pag kay Action Prince sa Langas. Sabi na sa Action Night Patrol, sir. Ba, hindi na lang ko mamagkot sa ngalan, kinukumpleto mo naman da. Kaya kan mga sir, si Action Art kayo po. Ay, kita mo gid lang. Si Action di nakapula, ti birthday niya, nagligad pa man bulan. Ma'am, Oh, congratulations sa imo, winner ka sa 500. Okay lang na? Thank you. Sir, bisang pilalan na yung sir, basta makabulig-bulig sa Salamat, gid. Congratulations sa imo. Laton mo text kami. Oo. Kag ipadala sa imo ang reference number para maklaim mo ang imo prize. Salamat, gid, ma'am. Congratulations. Thank you, sir. Thank you, sir. Congratulations. Okay. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Action Radio. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Radio. Salamat sa pagsagi. Action Radio. Action Hotline. Ayos, congratulations kay Ma'am Erlinda Tan.
Kibot pa siya, no? Nya Nompol Bao! Congratulations sa imo. Amo ginakiti kung tawagan, kaway kakaibalo kung ano nga number mo. Ang nagatawag sa imo, amo lang numero sa Action Radio Bacolod ang nagatawag. Ginaglan, may magtawag sa imo, pagpamangkot, ano ginapamatian mo? Simple lang sabat, Action Radio Bacolod. Action Hotline. Kay Alex Monteza, good morning. Siling niya, upod liwat sa may tumabalita adlaw, mga baloda, mga binayaan, dala na dira ang mga laon. Nabaw mga laon, good morning. Itawag lang liyog si Kapitan De Leon Action Eden para nga maka-update kita sa iya. Basi ko nakakontakt naman to siya sa homeowners, bala. No, kung mga officers dira, para may baluan, tagid exactly na ano yung version. Diri ka balob lang mga homeowners na. Pag hindi ko may mga balay naman na may nag-ilistan na mo. Siling nga posibilidad man nga matabo ang ining klase ng aksidente sa pagpanglutang security guards subdivision sa mga kaangay nga subdivision sa syudad. Kung sa diin, seguridad halog pa sa garter sang ila. Ay kalain. Kung kaisa hindi ka man masuyaan kung halogan ni Sir Alex mo, ang istrikto nga kwan, amo nagkisang nagkakasuya ang nagasululod. Pero galing ko pa may establish kung bla na noon ini kay ang report nga tingin sulod sila mo. Wariyo ko damo gali sa mga may ginpadala na diri shooting incident 2:45 AM. David Albarquez imagbanwa victim. Ati ari na sila initial nga ginpadala nga spot report, no? Security guard sang Green Gold Security Agency. Amo ni silang ginobrahan gali. Ting investigation, 4 diri ka unidentified persons armed with unidentified pistol wearing bonnet. Uy, nagbonnet. Amo ni ang ginkwaan si SG Security Guard Granton. Nakuha ang 38 niya, handset, kag revolver. Ay, so naggintiro pa ding iban si Albarquez na igo sa wala niya nga tiil gali ni. Ang investigator on case, Police Master Sergeant Rafi John Calderon. Ariho, gaaging buho sang pating may mga nagkalabuka ho. O sa mga litrato ginpadala diri nga nabaton naton sa spot. Alas 9:08 na naungot kita sining insidente dira sa barangay Vista Alegre. Ginatry naton makuhaan statement kag makakuha kita kung tani update kay Kapitan De Leon para may baluan taman ko nano natabo diya sa may Lumina Subdivision, no? Ang iban karon nga balita, City Hall i-follow up na lang nagurosod to, no? Kay ipit naman ang chimpo ko si Action Alvin, nakasulod ka na Action Alvin, kay doara ka na sa basketball court, upod yan nagurong pulis, no? Para kung wagi man sikap, alang-alang sikap, alang-alang pa, balik kay si Action Alvin, kay do may litrato na sa sulod, to basi nakasulod, under investigation. Sige, sikap kung hindi pa magpa-interview. Si Action Alvin na lang kung ano itong sitwasyon sulod, ginuwaton na siya, inakuntugutan siya mag-report to sa sulod. Kaya basi may mga officers mo nakalapad magalisang covered court nila sulod. Para nga makahitso-diritso kita kayo damo, publication ko Action din para makabalikan to siya. No? Daligid lang. Kay Edgar Cobola, gamonitor, good morning, advance kuno Merry Christmas and Happy New Year. Julius Dagatan, Grigi Loca, Nelda Siguan, good morning man. Elizabeth Malakagamala, Nong Henry Suson, Councilor Attorney Ana Marie Palermo, gamonitor man via Facebook Live. Thank you, Gida. Sir Arnel Deles, daw damo koleksyon mga bulak, subong sir, advance Merry Christmas. Araman si Bibson Pagunaling, Boy Julingo, kag iban pa naton nga mga listeners. Action Alvin?
Yes, action na art nakasulod kita kay nagliwat kita upod kay nakasulod man ang grupo ni Police Master Sergeant Calderon sa diin ari kita mismo nag-report sa may basketball court action na art sa Indri ginlaragway ni sang gwardiya action na art ni Granton nga nagapong ko siya diri sa may page ayon action art makita mo sa atin nga Facebook live sa diin diri dali siya nagpungko sa may stage dumpy sang nagpalapit sa iya ining wala makilala nga persona karon din action na art ang ining lugar amuning ang sa may susulod sa basketball court ari diri mismo action na art ang opisina sang Homeowners Association. Okay. Diri na pahamtang kag sa mga pictures nga ginpadala sa BCP Hall do ginbutangan sa kwan diri nga may kuha diri sa sulod action na art. Okay. And as to mga nakuha diri magadepende ni karon aksyon na art. So bali ang ginransak ang gwagalisli no ginransakin lang opisina na sa Homeowners Association? Yes, aksyon na art. Amo Uy. naman nagwa diri kay nagsulod man sa opisina sa Homeowners Association. Ato sa pamangkot bala ini may mga nag-attender diri sa diri mismo sa Lumina. Yes, action art. Damo sa mga residente. Damo nagali no kita ko sa live mo, damo ng mga balayda. Damo mga balay may mga nag-attender man diri action na art no. Kumbala mamangkot kung may mga tao o mga tao diri kagabi kung mga nakabati sila sang lupok katumpila kabilog o pila ka best nagpalupok no diri action art na kita kay lapit lang gid kita actually more or less from the guardhouse pakadto diri sa may area sang gym nila o basketball court action art hindi ko magsala more or less mga 50 meters ang distansya. Okay. Oo. Kay ongoing pa man action art ang investigation ni SPO1 na Calderon. Sige, Action Alvin, i-completoon mo lang guro da ang mga investigation kag interviews mo, ibubutan lang na guro karon kag ang Facebook live mo, basi pwede lang na ma-continue. Kaya do ipit gid ko. Yes, action art, no? Tinguan ta gid. Ara man na Scott De Leon, di ba? Wala pa. Wala pa. Si Kapitan De Leon tinion pero ang mga kapulisan action art ang ari pa diri kay nagapagayon sa gihapon ang investigation led by SPO1 na Calderon amo ni ang chief na nag-lead sining investigation na ang ining gwardiya nga gapos blaction na art. Okay. Ko gina-describe kung from gikan diri sa basketball court. Din sila nag-aki amo na nga gina-describe karon action art kung makita mo sa ating Facebook live. Okay. Nga ginalantaw man nila kundi nag-aki from basketball court pakadto sa guardhouse kay may nakita mo kita action art sa sulod sa guardhouse so may aki pagidya sa bala sa bala ang portion sa nga ilasining building on sa ilasining guardhouse action art. Sige. I-continue lang da guro ang live mo na ya para nga makakuha kita update pagidugang. Yes, sir. So, amunin nga pinaka-latest diri action na art rekta sa Lumina Subdivision with action na ni Kirao. Ang action nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod. Action Radio. Ang latest sinagag ang parang na pagpangalaga ni Action Alvin Graba aralang sa Facebook Live sa Action Radio Bacolod. Alas 9:14.
rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba.
isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahaw. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit. Ayos, why na kita time, mga way kumalabutan ng maminsay, karon na lang palihog sa Action BBB program. Mga ako lang ginarekomendar sa inyo, padayon na ton, gid nga ginaremind sa ton nga saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.